May nga po Negros, ining Digicast Negros 10. Ano nga panguna nga napulo ka mga balita nga ako ni katulong sa inyo via Facebook, YouTube, kay ka-Channel 11, kag si karon naman mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pag-absent sa 5 ka mga police escorts ni Governor Ruel Digamo sa adlaw kag ginpatay siya, ginapausisa. Supply sa pork meat products ginakangawaan nga maapektuhan bangod sa pagban sang baboy kag pork meat products gikan Cebu. Bangkay sa wala pa makilalaan nga lalaki nasapuan si Mamaylan City. Cashless transaction sa mga merkado igalunsar sa Bacolod City sa buwas. Kag sa good vibes, pamilya nga naguban sa balay bangod sa bagyo, may ipakaayo na matapos magdaog sa raffle sa mass wedding. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, igalunsar sa buwas nga adlaw sa Bacolod City ang cashless transaction sa mga merkado. Kaupo na Bangko Sentral ng Pilipinas sa lokal nga panguluan sa Bacolod igalunsar sa buwas nga adlaw ang paleng QR o kunang sistema sang bayranay sa merkado nga hindi mo kinahanglan nga magbayad gamit ang cash. Pinagi sa e-wallet o kun applications ang pagbayad sa mga manugbaligya sa merkado. Sunod sa kay City Administrator Attorney Pacifico Magari III, may mga bangko man sila nga mga partner sa sini nga proyekto. Tinutuyo sini nga hayluhon ng publiko nga mangin cashless na sa pagtransaksyon sa merkado para mas mahapos ang transaksyon. May mga vendors nga nag-commit nga magasuporta sa sini nga proyekto pero hindi tanan ang makasarang kay hindi pamantanan mayara sa smartphones. Sa Libertad Public Market iniigalunsar sa buwas pero ipatuman sa mga dalagko nga mga merkado sa Bacolod. We have various partners already, GCash, Paymaya, RCBC, Land Bank. So the whole point of the launching is to encourage the public na to go cashless ang transaction to facilitate ang aton nga market nga transactions nga masapos. Sa number 9, pagtukod sang 55 million pesos nga evacuation center kag multipurpose building sa Victoria City, may mo pagasuguran na sa bulan sang Mayo. Sunod sa kay Victoria City Mayor Javi Benitez na plastar na ang master plan para sa ginadihon nga construction sa Victoria City Evacuation Center kag multipurpose building nga itukod sa Barangay 13. Ang pondo nga 55 million pesos para sa proyekto ang magagikan sa Local Government Support Fund. Upod sa evacuation center ang mangin kabahin sa Victoria's Global City ang igatukod man nga duha ka 10-story building nga housing project sang syudad upod sa Department of Human Settlement and Urban Development. May 600 million pesos nga pondo para sa 600 housing units para sa mga informal settlers kag government employees nga ipatuman paagi sa tripartite agreement sa tunga sa local government unit DHSUD kag Pag-ibig. Ang construction sa Sidlak Village ang gidalauman nga sang alkalde nga masuguran antes matapos ang tuig. So we finalized the design sa evacuation center and it's going to be in the Sidlak Victoria's Global City site, right? That's what we talked about sa 6-month report. We're in the process of master planning it along with the world-renowned master planner that we were able to get. And daw nagahuman na ang plano. So I think the evacuation center should start second quarter this year. So soon, in the next 2 to 3 months, masugod na kita ang evacuation center. Sa number 8, laboratory sa Negros Occidental naka-record sang 6 tanan ka mga rabies cases sa Ido humalin Enero tubtub Pebrero. Isa naman ang suspected nga napatay bangod sang rabies. Sa datos sa Provincial Veterinary Office, ang syudad sa San Carlos ay may na-record nga 3 ka rabies cases. 2 ka Ido ang nagpositibo sa rabies sang bulan sang Enero kag ini ang gikan sa Mamaylan kag San Carlos City. Sa Pebrero naman, may 3 ka mga rabies cases nga na-record kag 2 diri ang gikan sa San Carlos City. Kag isa naman sa Carlota City. Isa naman ang na-record gikan sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City sa sininga Pebrero. Sa kasubong nga tion sa 2022, 2 ka rabies cases ang na-record. Samtang may isa naman ka persona nga napatay sa Isabela nga suspected rabies case. Parayo naman ang kampanya sa Provincial Veterinary Office sa pagpabakuna sa mga ido kag iban pa nga mga hinuptanan. May 16,352 ka mga ido ang nabakunahan. Sa number 7,
masobra sa 600,000 pesos kabalo sang suspected shabu na recover sa isa ka buy-bust operation sa Negros Oriental. Arestado ang isa ka residente sa Dumaguete City matapos ini makuhaan sa masobra sa 600,000 pesos kabalo sa illegal nga droga sa buy-bust operation sa Sibulan, Negros Oriental sang Sabado. Ang gidakop amo si Archie Alviola nga isa ka high-value individual. Isa ka dako nga pakag apat ka mga sachet ng suspected shabu ang nakuha sa iya. Iti ginulubanta nagabalor sang 625,000 pesos. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, duha ka mga balay sa Barangay Banago sa Bacolod City sa kagabi ang nasunog. Duha ka mga balay ang apektado sa nagluntad nga sunog kagabi sa San Mateo Village sa Barangay Banago sa Bacolod City. Totally destroyed ang balay nga ginapanag-iyahan ni Virginia Rojas. Partially damaged naman ang katupad niya nga balay. Naglabot naman sa 126,000 pesos ang halit nga gintuga sang kalayo. Ginausisa pa karon sa Bureau of Fire Protection kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 5, isa ka bangkay sa wala pa makilalaan nga lalaki ang nasapuan sa Himamaylan City. Padayon karon ang pagkilala sang PNP sa bangkay sang isa ka lalaki nga nasapuan sang kahapon sa Barangay Buena Vista sa Himamaylan City. Ang biktima may pilas sa iya sini nga ulo. Suro sa PNP, nakita sa mga residente duha ka semana na ang nagligad ang biktima nga nagadala sang iya nga karabaw. Wala man siya nakakilalaan bangod sa hindi man taga didto ang biktima. Gidalan taw karon sa PNP kung ibulbado ang biktima sa kinawatay sang karabaw sa amo nga lugar. Sa number 4, Bacolod City Congressman Greg Zataya ginaulat na lamang ang appointment sa panibago nga mangin pamuno sa Congressional Committee on Local Government kini para magbalik na ang hearing para sa redistricting sa Bacolod City. Isa na lang ka-hearing kung tani ang kinahanglan agud baduso sa plenary ang House Bill 297 o kung ang redistricting bill nga gin-file ni Bacolod Congressman Greg Zataya sa Kongreso. Ugaling, bangod na appoint bilang DSWD Secretary ang anay chairman sa House Committee on Local Government nga si Congressman Rex Gatchalian. Magawalat anay ang Kongreso sang magatalo sa iya nga amo ang magapadayon sang committee hearing para sa redistricting bill. Sunod sa kay Gatchalian, mahimo sa sini nga bulan matigayon ang hearing sa iya nga gin-file nga hagna. Tinutuyo sini nga magtunga sa duha ka mga distrito ang Bacolod agud mas mapadasig ang pag-uswag sa ekonomiya sang syudad. Ginapaabot man sa kongresista nga maaprubahan ang House Bill 297 antes ang 2025 local elections. We were supposed to have a scheduled hearing na kuntani for the redistricting, but it just so happened na he was appointed by the President as Secretary of DSWD. So nag-meeting kami and maulat na lang kami liwat sang schedule with the new chair of the Committee on Local Government naging elect sa Congress. No? So hopefully within the next couple of months baka schedule yun. Isama na ka-hearing ang kinanglan eh. Sa number 3, isa sa mga sentimento sa karon sa pagpatuman sa banning sa pork and pork meat products gikan sa Cebu, amo ang epekto sini sa supply sang baboy sa Negros Occidental. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson sa karon, hindi pa man mabatsagan ini bangod bago pa man lang napatuman ang ban. Wala man ginapatuman ang banning sa mga pork products nga canned o kundelata, pero ang mga frozen products narakip sa banning bangod mahimo ini mag-transmit sang ASF virus. Sunod sa kay Lacson, magapili kun bala tugutan ang pagsulod sa mga produkto gikan sa red zone o kun ang pangapinan ang hog industry. Samtang mga pork kag pork meat products gikan sa Cebu naman nga damlag pa yara na kadaan sa probinsya antes pa man gipatuman ang banning sa Negros Occidental. Ang ginisa-isa check sa Office of the Provincial Veterinarian. Wala man sa may nakita ang problema sunod sa kay Lacson sa piyak ka bahin. Wala pa nakabaton sa gihapon ang Negros Occidental sang sabat gikan sa Cebu. Angot sa hingyo sini nga tugutan makasunod o kun malabay ang baboy kag iban pa nga mga pork kag pork meat products sa Cebu para makalabot sa lugar nga dapat i-deliver ang mga produkto. There is a sentiment that it might really affect the food supply. So we'll see. I hope not. But it's between choosing protecting our industry
or allowing these pork products from red zones. So we still would like to protect our industry, but it's really becoming more challenging. We're in the middle now between two provinces. Sa number 2, nagalaom si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga sa madali nga panahon kung tani, madakpa na ang nabilin ng mga suspect sa pagpatay sa kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sa weekend, ginatus ka mga tropa gikan sa Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police ang i-deploy sa nagkalaing nga bahin sa Negros Oriental para magpatigayon sa security checkpoints. Isa ka joint task force ang inactivate kag nagatutok karon para tigayon mapunggan ang karakasan sa isla sa Negros kasunod man sa pagpatay sa kay Digamo. Sunod sa kay Lacson, ang kasubong nga mga sitwasyon ang hindi maayo sa turismo. Ang mga dumuluong hindi makahangop sini kasubong sa mga Pilipino. Gani sa mas temprano nga makitaan ang mga sospek, mas mangin maayo, ilabi na sa patag sang turismo. Hindi man masiling nga may shift sa preference sa mga turista gikan sa Negros Oriental padulong sa Occidental, pero handa ang Negros Occidental para diri. I understand there are more security checkpoints now sa Oriental, and this is not good for tourism, actually, especially for foreigners. Kita pa mga Pilipino, we can understand checkpoints, no? Pero sa foreigners, I don't think they like that. No? So the earlier that we can, that the government can apprehend all the suspects, the better for the island and specifically Negros Oriental. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pag-absent sang 5 sa 6 ka mga police escorts ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo, ginapausisa. Samtang duga nga mga pulis kag army, gin-deploy na sa Negros Oriental. Luyag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ka magpatigayon sa congressional inquiry kung nga nag-absent ang 5 sa 6 ka mga police escorts ni Governor Ruel Digamo sang Marso 4. Ang mismo nga adlaw nga ginatake siya sa iyang balay sa Pamplona, Negros Oriental ang nagresulta sa pagkapatay sang 8 ka iban pagid nga mga persona. Luyag sa kongresista nga mapaatagan kung nga dungan sila nag-absent sa mismong adlaw sang assassination kag kung mapamatud-an nga may paghimbon sa tunga nila sang mga sospek, dapat manabat ang mga ini. Amo man siniyang luyag batabo ni Senator J.V. Ejercito nga pag-imbestigahan ang 5 ka sa 6 ka mga pulis nga naka-assign sa kay Governor Digamo. Wala man nagapati ang senador nga natsyempuhan lamang nga wala makareport ang 5 ka mga pulis sang amo nga adlaw. Sa weekend, may dugang nga mga army kag pulis kag gideploy sa Negros Oriental para magpatigayon sang checkpoints. 21 ka mga checkpoints ang PNP kag AFP ang ipahamtang sa 3rd District sang Negros Oriental. Ini para maglagas man sa dugang pagid nga mga sospek sa pagpatay sa kay Governor Ruel Digamo kag sa 8 ka iban pa nga tubtob karon. Nagapabilin sa gihapon nga at large kag para mabalik naman ang pagsalig sa mga pumuluyo sa gobyerno. Sa press conference ng Sabado, ginsiling ni Department of National Defense Secretary Carlito Galvez Jr. nga ginmando mismo sa presidente ang pagdakop sa napulo ka mga sospek sa pagpang-atake. Yung call-out order na pinatawag po ako ng ating mahal na presidente sa Malacanang at inutusan niyo po sa akin na gawin niyo po lahat ang dapat gawin sa armed forces para makuha natin ang justice kay Governor Digamo at ang yung ibang mga atrocities na nangyayari dito sa Negros ay matigil na. At the same time, ma-dismantle natin yung mga private armed groups at ang normalcy at saka confidence sa tao ay bumalik. Kaag sa good vibes! magkahagugma dungan naging pakasal sa record-breaking nga mass wedding sa Bacolod City sang Sabado. 3 sa ila nagdaong santig tunga sa milyon ka pesos. Isa diri ang magkahagugma nga nagubaan sa Puloy-an bangod sa bagyo nga Odette. May report si Nico Delfin. Ang 79 anyos nga si Maximo Matakil kag ang iya nga bride nga si Lola Patricia, 72 anyos sa barangay 22, ang oldest couple nga nakahingagaw pakasal sa record-breaking mass wedding sang Bacolod nga gintambungan sang linibo nga mga tumalanaw sa Bacolod City Government Center. I now pronounce you husband and wives.
Congratulations, you are now officially husband and wives this year, 2023. You may now kiss your bride. Kabahin sila sang 2023 kamaging kasal kundi inangin principal sponsor si First Lady Liza Marcos. What's important is that you have quality time together. Second lesson is take care of each other. You should be your spouse's biggest supporter and ardent advocate. The real saying is happy spouse, happy house. So as much as possible, tigilan na natin yung pagtatampo. Let's try to make our home a happy haven. Magluwa sa panugyan sang First Lady. May paraffle man siya upod sanday Mayor Albi Benitez kag Congressman Greg Gasataya sang kapin 2 million pesos nga padya para sa mga bagong kasal. 5 ka mga newlywed ang nagdaog sang tig 100,000 pesos kag 3 naman ang nangin madinalagon sang 500,000 pesos. Nalakip sa mga mapalaron sanday Jofel kag Fe Galvez sang Barangay Singkang Airport. Nagatrabaho sa karinderya si Jofel kag nagabaligya man sa merkado ang iya misis nga si Fe. Kabalo nga ang ginatag ito sa ako nga form para sa amo to pakasal. Sa maswide nakibot lang gid ko ti ginano namon nga pakasal kami. 13 na katuig sila nga nag-oopdanay kag may duwa sila ka mga kabataan. Istorya ni Jofel, naguba ang ilagin patindog sa nga balay sa Banwa sing Inubaan tugas ang Bagyo Odette. Gani nagdesisyon siya nga sa Bacolod na magpuyo. Wala man siya magdumdum nga sa iya sorpresa nga kasal sa misis, may sorpresa man ang syudad para sa ila. Hindi mo ma-explain ng kalipay. Mabuligan ko ng mga tigado. Plano karon sa mag-asawa nga mapakayo ang hayob-hayob nga ila ginatiniran sa Barangay Singkang Airport. Madami nga salamat sa kay Mayor sa pakasal niya pre kay Mr. President na dako kanya bulig ang natagya sa amon nga May napili man nga best dress couple kag mga nagdalaog sang appliances sa paraffol nga naghatag kakunyag sa okasyon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kaag, amuyan to mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kasi panahon sa karon dapat nakahibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot, pero dapat balaan sa eksakto ang mga impormasyon. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subado, mayong hapon.